manunggal with mangosteen, panyawan, o kon manunggal liniment, Celebrity Kojic Soap, Hug, Celebrity Beauty Soap. Ang ining oras ginadulong sa inyo sa This portion is with Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa gihapon. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Mayong hapon sa itong mga palangkang mga tagpalamati. Mabugnaw nga kahaponan nun para sa tanan karon iyang adlaw Lunes na Lunes. Disyembre 2, tuig 2019. Ari na kita sa bulan sang Disyembre. So kahapon man nga adlaw, una nga Domingo sang Adviento. Kag syempre sa ito naman mga kauturan nga mga Katoliko.
Amat-amat na preparasyon. Di ba mga nanay kag mga tatay, sa aton mga lola kag mga lolo, aton mga senior citizen nga nagaupod sa aton karon nga hapon, mabugnaw nga hapon para sa inyo tanan. Sa aton dira mga nabilin sa tag sa mga puluyan, sa mga nagaupod man sa aton nga mga establishment, mga public market. Ahay, ang iba nagabutas kay titawe maulanon, ti medyo kinaglan proteksyonan man ang tiil. Ang aton mga batiis go, no? Of the night kita, pero kinahanglan panyagagid. Hindi magpaligad sang gutom, ha? Okay, relax lang ka mo dira. Samtang si Tita Wilma Deria sa This Is My Life magalingaw man sa inyo tubtub-tak na alas 3 sa karon nga hapon. Aton man matahom nga lalantunon sa sininga hapon, of course, since December na. Mabatian na naton ang mga matahom nga mga Christmas carols. Sa sulat man nga aton pagabasahon sa sininga hapon. Sulat sang isa ka asawa. Nagapamangkot kay Tita Wilma kung ano man ang aton sini opinion. Ano man ang aton sini matugda sa iya sinisulat. Bala magabalik siya sa poder sa iya ginikanan tungod sa iya paglalis man o kung hindi. Open man karon sa inyo mga greetings kag sa inyo mga opinion sa atong text hotline 0938225517. Again, 0938225517. Kag magluwas man sina, syempre, ang aton sa ni Facebook Live. Ha? Sa aton Facebook Live, ara dirang aton, sa aton na Facebook Live. Sa aton sa ni Action Radio Bacolod nga Facebook account, ara dira, may live dira sa mga videos. Click nyo lang, of the night, kita ni Tita Wilma tubtub-tak na alas 3 sa sininga hapon. Pwede makamodera, makapanugda. Panugdaon, Tita We. Pwede ka mo makapanugdaon sa sulat nga aton pagabasahon karon nga hapon upod man sa inyo mga greetings sa inyo mga palangga. Pwede nyo lang dira ma-type. Kay bulo balik doon lang na karon ni Tita Wilma. Pulo pa si platan talang inakagbasahon man sa sininga hapon. Okay? Ang nagapamangkot man sa dalagan sa aton panahon, dugay-dugay alas 2 may update kita na ahalin sa pag-asa. So hatag man naton ina sa inyo. Kag pilaman ka maayo nga balita para sa aton mga kauturan nga mga drivers sa dipasayro nga salakyan, sa mga taxi, siyempre. Sa mga nagagamit sang mga produkto sang langis, may rollback sa presyo sa mga produkto. Boss iya nga adlaw. Kung tagpila titawi ang ginubo, ti relax lang ka mo kay ti hatag ta na karon sa inyo man Okay. Kag do medyo malipayon na kita sa resulta man sang dalagan na way pa man matapos pero sa dalagan iya sang 2019 SEA Games, di ba? Yes, daw gapanguna gid ang Pilipinas. Kaya man ko ta we will win nga gid kinahanglan gid, ha. So tagaan taman na karon gamay pila na may pila na kita ka gold medal ay nga nakuha sa Pilipinas, ba nagapanguna gid kita sa. Okay, so bantayan man naton ina karon. Pero sa sininga bahin nga aton ay matahom nga lalantunon para sa inyo tanan. From Dean Martin. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn.
Tina Martin. Sa aton man sa ni mga palangga mga tagpalamatian, of course, dali gid lang sa aton man mga kauturan na dira nga nagakinanglan sa mga preska ka mga matahong nga bulak ari lang sa Bacolod City sa likod sang Bacolod Bay Center. Sa Ferrero Street, pangitaan lang ninyo dira ang Johnny and Christine Flowers din, pero pwede ninyo sila makontak sa pagkinanglan ninyo sa mga fresh flowers sa 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Alas 2:01 na, Action Radio Philippine Standard Time. Sa nasiling ko na kaina sa mga drivers naton. Kay tiara may rollback na patigayunon iya buwas ang mga kompanya sang lingis. So effective buwas nga adlaw December 3 kay ti December 2 subong. Ti ang sea oil kag Shell, rollback sila 30 centavos sa litro, kada litro sang gasolina. Sa mga nagagamit naman diesel, 65 centavos per liter. Kag sa kerosene naman, 50 centavos per liter sang kerosene. So, daw medyo mayo-mayo na sa mga palamatinaan sa aton sini mga drivers. Kag sa inyo man pagbiyahe, especially sa mga nagadala sa mga salakyan di pasahe, good luck kag tungod man sa dalagan sa aton sini panahon subong, hinay-hinay lang kag maghalong-halong tungod basta ang aton sini mga dalanon medyo madanlog iya. Kag ang aton mga chikiting for sure ara dira sa aton tag sa kapuluyan kay nga ganito wala klase ang mga kindergarten. Alin sa nursery, kinder kag prep. So wala klase kay te napaidalom kita diri sa Negros Occidental, northern part sa Negros sa storm signal number 1. Okay, sige, halong-halong lang kita dira. Kagalas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time ang aton man anay DTX 500 capsule nga kinanglanon man inaadlaw-adlaw para sa aton ano gani healthy nga liver. Kay tandaan nyo lang nga ang DTX 500 capsule kinanglan gina naton para sa complete management sang aton siniatay. Ini ang may detoxifying compound man nga mo nagatinglo sa aton line. Pwede kita maka-login sa www.kalusuganyan.ph. Inigani sa Facebook page nga Kalusugan Yan. Tandaan nyo lang ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule. Amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Products kag Klinika di Alternatibo Medicina. Alas 2:04 na, relax kay magbalik si Tita Wilma. Ang ito naman sulat pagabasahon sa inyo pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
paubos putangan ta naman ininit nga tubig, pwede sa gihapon na ito magamit. Ilabi na sa karon nga maulan-ulan na aton panahon, matulutugnaw gani. Hindi magkalipat Dr. Alfred Spear Mangusin, kinahanglan na ito na adlaw-adlaw sang bugos gid nga pamilya. Mabakali na dira sa mga butika man sa inyo lugar dito sa amon sa siyudad sa Bacolod sa tanan nga Huakong Chinese Drugstore. Kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:03 in Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagupod man sa iton karon nga hapon, of course, dili man sa iton sa Facebook Live. Yes, kay Tuto Ken Alonso Guy, mayong hapon. Sa inyo, salamat gali. Antes man si Tita We malipat sa tanan nga greetings, sa tanan nga nagpabatsag sang ila pagpalangga kay Tita Wilma, may damo gid nga salamat. No? Thank you so much sa inyo mga greetings. Nag-celebrate si Tita We gapon iya birthday. So, thank you so much gid sa mga mensahe nga ginyo ginpalabot kay Tita Wilma. Nining Malu, salamat gid. Thanks for the concerning. Salamat kag salamat gid. Mayong hapon, greet ko lang happy birthday, may Sophia Joy Murphy. Halin kay Marivic Murphy. Salamat kag mayong hapon lang dira sa imo. Hello, Tita Wilma, ga-monitor kami sa imo. Patamyaw ko lang si Nonoy Putot kag si Turney from Albert Rubles. Kag kay Eddie Laos, ga-monitor kami Japon sa imo program. Thank you, Ged. Kag sa bisita da kay ina kay Ma'am Norma Rico. Yes, madamo gyud salamat sa nga barangay Handumanan. Kaya okay pa-shout out lang data sa tanan nga taga-barangay Salong, Kabangkalan, especially sa family Mahinay. Halin na kay June Mahinay. Good PM, Tita Wilma, mga pita. Sa kupa lang tada. Salamat, gid Kenneth Valencia. Hi, Tita We. Maulanon nga hapon. Ga-monitor kami di sa Pasig City. Tita Liog lang ko tamyo family Arazole, family Disayo sa barangay Banago. Sa ila ni Mama Eliang, papaapin kag sa mga relatives ko da sa lugar. Skundiin ko nag... Ano? Dira sa sityo na mulo, payaw binalbagan. Okay. Ginatamyaw kumanda mga paryente ko. Salamat gito we, Cheryl Tulayan Arazola. Kay Jack Balan Biredor, Tita Wilma mayong hapon, mga Brillantes family da. Sa kay Lenny Agustin, sang Lagasan, bago kay Lola Consing Duria, sang Purok Mariang Mandalagan, nga always kin naka-tune in sa Action Radio. Ma'am, good PM, tamyaw lang ko sa amon sa Hinigaran. I'm watching from Saudi Arabia. Thanks. God bless. Liberty Manong. Salamat kay Miss Seven Heaven. Thank you so much. Padayunon lang na ni Tita We naman ang aton sini mga greetings. Okay, relax lang ka mo, anay. Tungod si Tita Wilma, magabasa sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay ang tagpadala natin sa sulat sa Siniga hapon, taga Barangay Granada, Granada, Bacolod City. Nagapatawag ini siya sa ngalan nga Laura. Kagang sulat ni Laura, nagasiling. Dear Tita Wilma, malipayon nga hapon sa imo, kag sa tanan nga taga-Action Radio Bacolod, kag sa mga suki sang This Is My Life. Salamat, gid. Kabay, tita, nga yara ikaw sa maayo nga sitwasyon sa pagbaton mo sang akon sulat. Gid. Tawga lang ko kay Laura, 29 years old, sang Granada, Bacolod City.
Makasan ulang napatay ang akon bana nga si Edgar. Nabunan siya, samtang nagainom upod ang iya barkada. Sa tuod lang tago lang, nagbatsyag ang kaugalingon ko sang kalipay sa pagkadula niya. Ay, ang rason, siya ang lalaki nga may mamagan sang kamot, kag mahilig siya manakit sa iya asawa, kag puwerte, ka irresponsable. Sang una, kun nga agin pamana ko siya, ina kay naluyag ko sa iya, in love gid ko, pero ang tanan amat-amat nga nadula, tungod brutal siya nga klase sang tao. Wala pa kami bata, kay pilagid ka beses ko nga nahulugan, tungod sang iya pagkastigo permis sa akon. Ako ang nagaobra para nga mabuhi kami. Ina, paagi sa pagbaligya ko isda sa merkado, kon kisa ginalibod ko man. Sa tuod lang, Tita Wilma, may ara-ara ang pamilya ko, may kasarangan man. Ha? Pero ginsumpa ko sang akon mga ginikanan, sang nag-upod pakadto di sa Negros kay Edgar, kay indi gid sila gusto. In love gid ko sa iya sang una, tita. Sang nabalaan sa mga ginikanan ko ang natabo, gusto nila nga magpuli ko sa ila poder. Pero natahap ako kag nahuya. Tungod sang paglalis ko sa ila sang unat isa pa hindi ko maako nga nagsala ako sa ginhimo ko nga desisyon. Sala balata kun ma-in love ka? Mati lang ko dita kun ano ang maayo kong himuon. Salamat gid sa pagbasa. Laura. Sa aton tagpadala sang sulat karon nga hapon nga nagpatawag kay Laura, una-una madamo gid nga salamat. Salamat sa pagpaambit mo sa imo kabuhi diri sa aton programa This Is My Life. Inyo aton ini programa nga sa din ginapa-share naton ang aton kabuhi, nagakatabo sa aton kabuhi. Mga problema nga nagakatabo sa aton kabuhi. Nga kuto man sa aton masarangan, aton man ginahitagan sa aton personal nga opinion, upod man ang mga panugdaon sa aton iban nga mga kauturan nga nagaupod sa aton tag sa kahapon diri sa This Is My Life. Nga kung hindi man nila makuha ang leksyon, at least bisan paano magamit nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw man nila nga pagpangabuhi. Iban maka-relate man, so bisan paano makahatag kag makabulig man kita sa ila paagi sa pagpaambit man ninyo sang inyo kabuhi diri sa aton programa This Is My Life. Amo na sila ni Tita Wilma, kung luyag ka mo may ipaambit ka may eksperyensya ninyo sa kabuhi nga nakahatag man sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man, problema nga luyag man ninyo pangayuan sa aton personal advice, pwede gid ninyo inaiya masulat, hindi gani ma-share ninyo, private message ninyo kay Tita Wilma sa aton personal iya nga account, paagi sa social media, sa Facebook, diba? Ara sa Messenger, pwede ninyo dira ma-message kay Tita We. Si Tita We lang makabasa sina kag makakita personal. Ihinago nyo man ang inyong ngalan kag lugar kung luyag ninyo. Na? Pagsulat man ninyo, kung bulong-budlaya sa inyo ang moderno nga teknolohiya sa karon, paagi man sa post office o kung handmail man dulong diri sa estasyon sa Action Radio. Wala si Tita We, ara man dira ang aton sa ni guard, pwede nyo dira mabilin. Makalabot kinaya kay Tita Wilma na address nyo lang, This Is My Life, DYEZ Action Radio, Burgos Luxin Streets, Bacolod City, sigurado. Okay? Yes, Tita Wilma. Alas 2:22 na Action Radio Philippine Standard Time ang bahanon para kay Inday Laura. Halin kay Leo Valdez.
updan nga para sa imo siya na ang mangin lifetime partner mo. Manabala kung kaisa, magsala kita sa aton pagdesisyon, maghinulsol man kita, wala na kita mahimo. Kay ara na ina, hindi na naton mapabalik pa ang natabo, hindi na naton mapabalik pa ang nakalitan. Kung hindi may resulta sa aton nangin desisyon, yes, hinulsol kita, pero dapat sa sala nga ito na himo, we should learn from it. Lantaw naton o sisaon naton na nga kaugalingon kung nga abala nagsala ako sa pagdesisyon. Binagbinagon mo ang sitwasyon, dira mo makitaan ang imo sala. Kung nagsala ikaw sa pagdesisyon, kabigon mo ina nga leksyon sa imo nga saliwat, hindi na masulit pa. Hindi, Laura? Pasalamat ikaw kay abi mo kung ano. Ginikanan mo handa gihapon sa pagbaton kag mag-inakop sa imo. Kita mo ginikanan mo, amo na ang una nga nag-offer sa imo nga magbalik ka sa ila poder. Kag magpasalamat kapag tungod wala nagbunga ang inyo pag-asawahay nga duha ni Edgar. Kay kun nagbunga ang inyo pag-asawahay nga duha, makasaksigid ang bata sa pagkastigo militarya sa imo. Kasakit man na dumdumon. Naghigugma ka, ginbaylo mo sa tanan. Pagkatapos himuon ka punching bag. Kasiling ka bala nga kasakit, panumdumon nga ginbaylo mo sa ginikanan mo. Sa ulima, madiskubrihan mo gali nga hindi siya deserving, hindi siya worth nga ibaylo mo sa pagpalangga sang imo ginikanan. Pero ang natabo is natabo na. Diba? Ara na ina, hindi na naton mabasol si Inday Laura kag hindi gid naton siya pagbasulon sa iya sala nga desisyon. Inday Laura, ito ba nga ang subong? Pasalamat ka tungod wala bunga ang inyo paghigugmaanay nga duha. Oo, sala man nga masiling magbatsyag ka sang kalipay nga nadula siya sa imo kabuhi. Pero siguro ang makasiling kita maalam gid ang Dios, no? Maalam gid ang Dios, kabalugid siya mangita paagi nga matapos ang imo pag-antos. Ang imo pagtalangison sa poder sang isa ka mapintas kag irresponsable nga klase sang lalaki. Masiling tabala, pasensya na mga kalalakinan ha. Wala pulos nga klase sang bana. Ibaylo mo siya pagkatapos kastiguhon ka lang. Nga sa poder sang ginikanan mo, puno ka sang pagpalangga. Kung may makasiling pagurong ginikanan mo nga sang gamay, kaduhalos ka gani siguro pa hapunan sang lamok. Daw hindi ka ipakagat sa subay. Pagkatapos, kung mapangasawa ka, nakastigon, tawi, sobra naman ang imo. May mga lalaki, may mga bana, nakastigo man sang ila asawa. Depende, Depende. Kung ang mag-asawa yung nag-intindihan ay kag nagkahigugmaan na, muna silang bala nila nga give and take man. Kaya maghatag konsiderasyon, nag-asawahay ka mo dalagko na kamuya. Dalagko na kamo, kag nagkilalahay, kag nagpasad sa ginatawag ng pamilya. Pagkatapos amon ka man na, okay lang na siya, day, no? Kalimti na ang tanan, buligi ang kaugalingon mo, nga magapadayon ikaw sa pagkabuhi. Inang katahap mo, inang kahuya mo, hindi mo lang madaog ang bugal mo, ang pride mo. Ginakaon ka sa pride mo sa pagbalik sa ginikanan mo. Ha? Amo nang nagapangibabaw sa balatyagon mo kung nga hindi ka makabalik kag hindi ka magpauli sa imo ginikanan. Ti kung sundon mo nang nabatsyagan mo, kag sundon mo ginang bugal mo, abi mo bala, Inday Laura, wala kagid sa maabtan nga maayo sa ulihi. Ang pinakasala nga bagay nga mahimo sang isa ka tawo nga nagsala, abi mo kung ano, ang hindi pag-ako nga nagsala ka or nakasala ka na, kung admitted mo na or naako mo na sa kaugalingon mo nga nagsala ka sa pagdesisyon, sa pagpamana kag pag-upod sa kay Edgar nga ina, nga ato, nabaton mo na ina. Bot silingon, masarangan mo nga tunlon,
o kung ipahigad lang anay ang imo bugal o kung ang imo nga bride. Tandaan mo lang tanan nga tao makahimo sang sala. Normal na isday sa aton kabuhi. Wala perpekto di sa kalibutan. Tanan kita makasasala. Tandaan mo na ang importante nga sa tag sa kation nga makasala kita, makatuon kita sang leksyon. Nga sa din you should learn from it. Nga dira mo manalisan nga isala gid man ko nga aman tanawa kung anong naabtan mo. Leksyon ina sa imo. Nga sa madason hindi na masulit pa kag maghalong ikaw. Pamangkot mo si Tito We? Kung ano, balik ka. Since nga pamangkot mo ko, balik ka. Bom say mo, mando ganito. Yes. Hindi Kabalaka lang na kag pagpalangga. Balik ka sa ginikanan mo. Magpasalamat ka sa mahal nga Dios kag sa bago nga tsansa o kung kahigayunan nga ginahatag sa imo sang ginikanan mo. 29 years old, day may palabuton ka pa. Bag-uha ang dalagan sang kabuhi mo kag tadlo nga bag-uha man ang banas nga ginausoy mo. Isahanon ka na subong kag wala ka na sang kaupod pa. Wala sang kaunong. Butsi nga wala sang may nagaunong na sa imo, kundi ginikanan mo na lang. Subong mo sila nga mas kinahanglan, kag subong mo man nga mas kinahanglan, ang isa ka matuod-tuod nga pamilya, nga palanggaon ka, kag mapalangga. Kag magapalangga sa imo. Palanggaon ka, kag magapalangga sa imo, kag palanggaon mo man. Deserving ikaw sa ginitawag nga pagbago. Deserving ikaw sa ginitawag another chance tungod ang Dios nagapalangga sa aton kag always waiting for us to call His name with open arms sabto niya ang aton pagpanawag sa iya. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati dira sa inyo mga cellphone sa inyo opinion kag ma-suggest sa aton letter sender kay Inday Laura kag sa aton man Facebook Live okay pwede ka mo dira maka-type sang inyo mga opinion basahon man ina ni Tita We on air sa aton pagbalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo,
man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Kay Christine Galoyo, watching from Hong Kong. Hello. Thank you so much. Pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Good afternoon, Action Wilma, avid listener mo. Wala absent sa program mo. This is my life from Paglaong Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. God bless. Thank you very much. Okay, Jacob Ravina. Salamat kyan. Albert Rubles. Okay, salamat mine. Kay Mary Lucatinoy, kay Jonas Estandarte. Good noon, Tita We, maayo lang gid nga pagpamati namon sa programa mo. Salamat kag madamo gid nga salamat sa inyo. Syempre araman si Dennis Marie. Dennis Marie, thank you so much sa pag-upod kay Tawe karon nga hapon. Good noon, Tito Wams, maayo lang nga pagpamati namon sa program mo, Jonas Estandarte. Patamyaw lang tawe kay Nunoy. Halin kay Tuto Albert. Salamat, Gil. Okay, so relax lang ka mo diraanay, na? Kay Terry Simpron Yong, nga nag-upod man kay Tita Wilma karon nga hapon, ha? Salamat, Gil. Jose Mungcal Torilla, belated happy birthday. God bless. Thank you so much. Peace, heaven, kamusta na? Sa aton man, OTTG, Christine Taxi, kay Ederico Fort, salamat mayong hapon lang da. Ha? Watching from Imus Cavite, kay Martin Aliling. Monitor lang kami di Japon sa imo lang patamyaw kay Nado kag kay Junior Ngulbo. No, ara sa subong sala Casiliana. Thank you, Gid. My Rose Langkoy, salamat gid sa imo. Ay nga mga anak mo, hindi ko na naipagbasama. Okay na lang na siya. Aha. Sige, relax lang ka mo, anay dera. Mabasa kita sa pilaman ka mga mensahe
sa aton sa ni text hotline na hinungod sa sulat nga aton man ginabasa wala gid lamang nga may dugay. Ang atong sulat nga ginpadala ni Inday Laura sang Granada, Bacolod City. Siling ni 5119, good PM tawi sa imo, Laura. Mayong hapon sa imo. Wala na siya, no? Napatay na siya. Okay. Wala siya pulos nga klase sang tawo. Huli ka sa pamilya mo. Magpangayo ka patawad. Ako nagsalaman. Bisan ano pang natabo batunon ko gid nila. Luwasa lang. Sorry ha, dali lang gid. Luwasa ang kaugalingon mo. Okay, I'm sorry tawe, pero nainit ko sa lalaki nga ina. Huli lang sa ginikanan mo, Inday. TY tawe 5119, ginapatay to kay nabunaan sa inom, upod sa iya sini mga barkada. Tingin na inganyo sa isang iya nga ginikanan nga magpauli sa puder. Tinatahap man siya. Okay. Good noon, tawe. Advice ko sa letter sender ta hindi siya kabalaka. Ikaw naman ha. Pisces boys ang himamailan kaya ara siya kuno handa mag-unong kay Inday Laura 3642. Wow. Kamo nga mga anak kamo. Abi pagpahimunong anay kamo. Siling naman ni 0596, good PM, Inday, magpauli ka kay nanay mo. Ako ang nga nakasala ka. Hindi ka na nila kaunon, nanay mo na kag tatay. Siling niya, hindi ka magkahuya kay palangga kanila sina. Okay. Pray lang kay God sinining ni sa bahi. Utod ning. Salamat, Ged. Okay, may emergency alert gining aton NDRRMC, orange rainfall alert na batak sa Eastern Samar, Biliran kag Leyte. Mga pagbaha nga kuan na paandam sa NDRRMC sa mga manubo balang mga lugar. Kag syempre landslides na mo nang ginapa-remind sa aton mga kauturan. Sorry kid, na-insert naton kay nagsulod mo. Alert ina. Kaghambal naman ni 6429, amugid na ulihin ang paghinulsol. Ako gani naghinulsol manday. Sila ni 6429. So, nagka-relate sa imo, Inday Laura. Tita Wilma, maayong hapon, advice ko lang, batunon niya nga nakasala siya sa iya mga ginikanan. Kay ginapabalik siya, tani mabalik siya, kag mga pasensya, total patay naman iya ba na tita. Si Remrem nita sang Cavite binalbagan, thanks gid. Greet ko lang si Divine Gali nga manghod ko. Salamat gid sa imo, 7353. Yes, ako unta ko nakasala kita, di ba? Mangayo kita sang kapatawaran ko nakasala kita sa mga natungdan. Mayong hapon, Tita We, para kay Laura, si God ka balugin maglantaw para mahiluway ka sa hindi mayong kahimtangan. Dulaa ang pride mo. Balik ka sa ginikanan mo ka magsugod sang bag-o nga kabuhi. Simple lang na ang hambal ni Libra Boy. 2850, salamat gid sa imo. Tamyaw lang sila ni James, Mark, Belenia, Rap Hermino, Iping, Baldoza, Tanyo, Burnok, Apple, Ivan, Lazarito. Kag belated happy birthday. Tawe, ang nagatamyaw nun ay matulas ang tapi kabang kalan abi kung may gingwit ka. Anyway, salamat gid nga madamo sa imo 2832. Alas 2:44 na kita mo pabulag-bulagan mula sa kagpulo-pasiplatan mula sa kadasig siya magdalagan. Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang da mga mensahe nga iban. Medyo pulo pasensya lang kay tungod nga itong oras. No Barbarian Sukita. Thank you kay Terry Simpron. Balik si Tita Wilma para naman sa iton horoscope. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na
Iyang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadampigan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na ngay Sagsay anong akal 48 Action Radio Philippine Standard Time ang atin na Panyawan Linamenta para sa mga ina nga makahatagid alibyo sa inyo mabatyagan sa lawas. Sulbari na pahi sa paghaplas ining puro-puro nga duga sa nga Panyawan Linament. Ang Panyawan Linament pwede na ito nina mabakal sa mga tsindahan kag butika man dira sa inyo lugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ari available sa tanan man nga mga butika sa tubangan sang Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital dira sa Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Trade Drug Store, dira sa nagapamangkot sang dalagan sang aton panahon, mas nagdamo pagid ang probinsya nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 3 bangod kay Tisoy. Si Tisoy na siplatan sa kalayon nga 235 kilometers east-southeast sang Virac, Catanduanes, ug 250 kilometers east sang Huban, Sorsogon. Ang porsa sa iya hangin, 150 kilometers per hour, kaga pagmadlos man nga nagalabot sa 185 per hour. Ang direksyon ni Tisoy,
panakatundan. Ang paghulag niya, 25 kilometers per hour. So, ang mga lugar nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind, signal number 3. Amo ang Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island, southern portions sa Camarines Norte. Ang Tropical Cyclone Wind, signal number 2, Metro Manila, Bulacan, Bataan, Pampanga, ang eastern portions ng Nueva Ecija, southern Aurora, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal. Ang Quezon, kalakip ng Pulilio Islands, kadamo pa. No? Siyempre, nabilin man nga bahin sa Camarines Norte, Masbate, including Ticao Island, Northern Samar, kag Eastern, kag subong man sa Biliran. Ang Tropical Cyclone Wind signal number 1, ginalakipan sa Southern Isabela, sa Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Quirino, nabilin nga bahin sang Aurora, kag Nueva Ecija, kag nalakip Mandera ang Calamian Islands, ang Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, kag Guimaras, pati na ang northern portion sang Negros Occidental. Northern portion, ari sa isa junta, dala kita diri sa Bacolod City, Bago City, Cada City, Calatrava, Ibi, Magalona, Escalante City, La Carlota City, Manapla, Murcia, Pulupandan, Sagay City, Salvador Benedicto, San Carlos City, San Enrique, Silay City, Talisay City, Toboso, Valladolid, kag Victoria City. Na napaidalom kita sa Tropical Cyclone Wind, signal number 1. Amo na tanawan nyo na bukid balang mga bahin tama kadulom. Napunaan sang galom. Kag ang heavy rainfall outlook sang Pag-asa, may ginpagawa man sila tungod kay Tisoy, may ara man na ang matawag neton heavy rainfall outlook. Sa siniya nga hapon, tubtub sa sini nga hapon, occasional heavy rains sa bahin sa Bicol Region, Samar Provinces, kag Biliran. Intermittent heavy rains sa Northern Cebu, dala na kita diri sa Northern Negros Island, Dinagat Island, Siargao Island, kag nabilin nga bahin sa Eastern Visayas. So, extra careful man sa mga lugar nga aton sa ini nahinambitan. Okay? Kag ang ato na horoscope. Aton horoscope sa karon nga adlaw Lunes, Disyembre 2 tuig 2019. Pero may live man sila subong, no? Medyo naghinay si Tisoy. Kag natala na siya nga landfall karon sa gabi. Okay, bantayan ang dugang naton dere nga update dere sa Action Radio Bacolod. Ang unang zodiac sign nga aton pagabasahon para sa inyo, igahatag naton sa inyo sa sininga hapon ang mga netawo Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21, mga Sagittarius. Subong adlaw bagay gid sa imo ang paglingaw-lingaw, kag kun may magahagad sa imo hindi pagpaligara. May kahigayunan man nga makita mo or makilala mo imo soulmate o kun twin flame. Kung isa ka Libra o kun Virgo, makilala mo magaresulta ina sa maayo nga relasyon bilang pag-abyan. Mas wanti mo nga numero 9, 13, 37 kag 38, lucky color maroon. Capricorn, Disyembre 22 tubtub Energya 9. Ang imo pagpakigbuylog o kung pag-ugyon sa sulod sang inyo panimalay, pati na sa imo mga kaupdanan sa imo trabaho, o kung abyan man, ginapangayo inasang panahon sa imo kagkahigayunan karon nga adlaw Capricornian. Ang hindi man pag-intsindihanay, madali ina iya mapangitaan solusyon. 14, 15, 33, kag 42, imo mga maswerte nga numero, lucky color white. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, ay hindi pagpawala ang imo responsibilidad at tubanga ina. Kay imo ginaiya sa labton, ha, Aquarian? At tubanga nga may kabakod, kaga sabton ang anuman nga desisyon nga ginhimo mo sa laman o kon husto. Okay. Hinay-hinay man sa anuman nga ginahimo mo. Lucky numbers 2, 7, 17, kag 37, lucky color aqua marine. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Di ka Pisces nga mag-init ang ulo mo subong adlaw. Kinanglan magpakatawhay ka lang tungod may
may nagatilaw gid ya, may nagatakos gid sang imo paghimugong sang kaaki. Di kawilan na mga sunluganon para wala gamo libang kung mahimo abi lingaw-lingaw ka lang da na lingawaan ka og lingon mo panguti-kuti da, hindi gani guwa kag magpulo pa masya galing gaulan man, no? Relax ka na lang da, kag maglingaw-lingaw. 4, 10, 33, kag 40, mga maswerte mga numero. Scarlet is your lucky color. Kag sa mga Aries naman, Marso 21, tubto Abril 19, hindi ka magpasingit o kung hindi ka magmangin emosyonal karon nga adlaw. Tungod, tambakan kagid sang damo nga trabaho. Di kag kundi makabati ka pa sang maka-iliritar nga istorya. Himuon mo, focus ka lang sa obra mo. Ipakitang imo ikasarang, ipakitang imo kaalam nga dayawon nila. Focus ka na sa trabaho mo. Masuwat yung mga numero 5, 7, 13 kag 31, lucky color tangerine. Sa mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20, kinahanglan mo lang disiplina sa kaugalingon. Tungod mangin mainit ikaw karon nga adlaw. Kun love life ang paghambalan. Okay? Kag paminsaron mo mansang maayo ang mga bagay-bagay antes ikaw magdesisyon, hindi ka magpadali-dali. 4, 5, 32 kag 42, maswerte mo nga numero, Ocean Blue is your lucky color. Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, swerte ikaw sa negosyo. Kung umpisahan mo ina, subong. Kung may plano ka, ikag may kapital, no, Gemini, no? So, kung ano man ang swerte mo sa negosyo, hambal sang imo man horoscope, baliskad naman ang matabo sa imo love life. Likawan mo lang ang pagpakigdate sa mga singles ni Gemini. 9, 10, 24 kag 37, imo mga maswerte nga numero, Blue Sapphire is your lucky color. Yes, Cancer. Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Kakulangon, problema mo karon nga adlaw, pero kung tinghuan mo, mahitagan na sabat sang imo abyan o kung sino man nga kapamilya mo. Ay naman kasakit sa balatyagon, pakigbatui, ang gusto mo baklon, anto sa lang kay nga ginakulang ka, ti wala kwarta lang, alang tama piliton ka o galingon mo biha. Cancer, relax lang. Masuwanti mo nga numero Jesse 8, Jesse 9, 33 kag 42, lucky color yellow. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, likawid ang mga wala pulos nga mga istorya chismis, away kagidakwaon. Likawan mo man ang wala mo ginapaabot nga bisita karon nga adlaw, tungod may dala lang na nga balita nga makapainit sang ulo mo, o kung may kinahanglan lang nga hindi mo iya masarangan nga pasugtan. Justice is Justice 8, 29 kag 39, mo mga maswerte nga numero Jade Green is your lucky color. Una nga bahin sa pagbasa natin sa inyo mga horoscope, sa nabili naman natin nga mga zodiac sign, relax si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercial. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon
Radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. You died, Jesus, but the source of life. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Have a blessed Monday, everyone. From Jonelyn Buenafis, salamat gyan. Kay Emily Rola Nicavera. Kay Mary Grace Eugenio Formin, thank you gyan. Kag kay Martin Aliling, amen kuno. Good afternoon, Tita Wilma. Pag-greet naman sa amigo ko kay LV Igbuara, happy birthday. Halin ina kay Taurus Terib. Barbarian Sukita. Okay, salamat gyan.
At tapuso na ni tawe ang aton sa ni mga horoscope. Para iya karon nga adlaw Lunes, di na kita nga bahin tawe sa mga Virgo na kita. Ha? Sa mga Virgo, mga natawo Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Magpakatawhay ka. Kag tulutimbang-timbangon mo man kag paminsaron sang maayo antes ka maghambal Virgo niyan. Kung antes ka man mag-judge sa isa ka tao para hindi ka magsala o kung hindi ka makasakit sang balatyagon sang iban. Isa mo man kasuod nga abyan ang magapangayo sa imo advice. Mas swerte mo nga numero 4, 10, 16, kag 33, lucky color pink. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, may reward nga nagahulat sa imo sa paghatag mo sa bulig. Ang imo man pagserbisyo, amo na iyang nagapangunagid para sa imo kag gusto mo himuon. Kag kung matagaan mo man sang panahon, matagaan mo gid ina katumanan. Libra, 3, 8, 28 kay 38 dollar green is your lucky color. Kag sa mga Scorpio naman, Oktubre 30 o kung Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Ang wala mo natalupang dan nga trabaho matapos mo karon nga adlaw. Kag mabaskog man ang gusto mo ya, no? Nga magpasimpalad karong adlaw pero kinahanglan mo anay sang maayo antes mo ina himuon. Kinahanglan mo gid ina para nga hindi ka man bala maghinulsol sa ulihi, Scorpio. Mas wati mo nga numero 27, 12 kag 27, lucky color beige. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw Lunes na Lunes. Disyembre 2, tuig 2019. Kag si Tita Wilma wala na sang panahon pa, antas man kita magpaalam ang itong quote of the day nga gabilin sa inyo nagasiling. We sin, we don't repent, we continue to sin. We aren't grateful for our blessings. Then we get confused when our prayers go unanswered. I can't say goodbye. Si Tita Will mo magapaalam na sa inyo kay madam mo salamat sa mga wala na malabutan nga mga mensahe. Salamat apang kita nagapangayo gid sang dispensa. Salamat man sa akong sini mga partners sa technical control, Action Henry Pulgar. Upod man kay Action JM Baykin. Sa ngalan sa amon station manager, Action Nona Di Maalam Magbanwa. Amon Productions Chief, Action Rex Cantong. Si Tita Wilma nagapaalam. Tubtob naman liwat boss. Standby sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.